Nagdangat sa 158,000 ang estimated nga balor sang halit nga ginbilin sang sunog nga nagluntad sa sulod sang Iloilo Science and Technology University o kon ISAT-U. Sa interview sang Bomba Radyo kay Senior Fire Officer 1 Denmark Makoko, Acting Chief sang Investigation and Intelligence Unit sang Iloilo City Fire Station, iyagin pahayag nga 3 ka mga hulot sa buluthuan ang apektado. Iniya mo ang Cultural Office, Physical Education Room, Faculty Office, kag nalakip man ang Marching Band Room. Pahayag sini, mahimo pa maglain ang balor sang halit kung magpasa ang eskwelahan sang Affidavit of Fire Laws nga amo man ang igadeklarar sang Bureau of Fire Protection. Wala naman sang na-record nga nasamaran kasunod sang insidente nga nagluntad pasado alas 9 sa aga kaina, kag napalong pasado alas 10. Padayon pa ang ginaimbestigaran sang BFP ang rason sang fire incident. Nagpahanumdum naman ang Bureau of Fire Protection official sa publiko, ilabi na sa mga magabisita sa patio kadungan sang undas, nga i-check gid sang maayo ang mga appliances, kag i-unplug, i-switch off o kung i-shutdown ang kuryente antes maghalin sa balay. Nagpanawagan man ini nga hindi pagbayaan ang mga nakasinding nga kandila nga amuman ang masami nga ginahalinan sang kalayo. Nahibaluan nga antes sa ISAT-U, may duha pa ka sunod-sunod nga sunog nga nagluntad sa Iloilo City kagabi, partikular sa Veterans Village sa city proper kag sa Barangay Kalaparan sa Arevalo. First and foremost, before magalin sa balay, dapat i-unplug, shutdown o switch off na ng kurente. Unless kung garef, nga muna yun kung may ref pati hindi naman pwede pabayaan. So at the same time, tapos kung magsindig man sa kandila, hindi tagin dapat pagbabayaan. Pabayaan talang lang pagsindi tapos bayaan lang. After sang prayer or after sang mga aton nga tradisyon, put out na lang daw patyon na lang para malikawan ang sunog. Si Senior Fire Officer 1 Denmark Makoko.